Mga kapuso, isa ka breaking news. Hindi magnubok 15 kapuloyan ang ginlamon sang kalayo. Sinilanggid nga hapon sa may barangay Bulilao, Mandurriao. Ibalo natong latest update. Upod si Zen Kilantang. Zen? Ted, alas 4 subong nga hapon sang nagtimbuok ang maitom kag dako nga kalayo sa barangay Bulilao, Mandurriao sa distrito sa nasambit nga nga lugar. Sa diin ginlamon sa nga kalayo ang mga panimalay sa masobra 15 ka mga fire truck ang nagresponde sa lugar kag nag-augment man ang pila ka mga fire volunteer group. Said kag nakita naton kaina said ang pagkinarankaran sa mga tao, nagbuligay ang mga residente sa paghakot kag pagbasya sang tubig, mansig hakwat ang mga ini sa ilang mga gamit. Naabtan man naton nga nagahilibio ng pila ka mga nasunugan bangod wala gid sila may nasalbar nga gamit bisan dokumento nila nadala gid sa sunog. Sa na-interview naton kay Ina said sa isa sa mga nasunugan si Enrique Cincia, hinali lang nga may nanimaho sa nga aso kag nag-ibwal ang kalayo sa likod sang ila balay gani gilayon sila nga nagwa sa ilang puluyan. Kag ginatudlo naman sa mga nasunugan nga naghalin ang sunog sa puluyan ni Errol Pangantihon. Suno kay punong barangay Arsenio Pedrosa said sa nasambit nga barangay nagadangat 15 to 20 ka mga barangay ang nasunog nga mga balay. Kag gindeklara naman sa mga bumbero nga fire under control mga alas 4:51 na subong nga hapon. Kag sa impormasyon sang Bureau of Fire Protection said may duha ka persona nga naglain ang pamatsyag bangod man sa kakulba. Sa subong said padayon ang investigasyon sang BFP sa insidente kung ano ang ginhalinan sa kalayo. Gani said mo yato na ang madulong naton nga breaking news halin diri sa Bulilao, Mandurriao. Said Zen, no, nakita na mo di sa video do open area. Ini kung may grassy area, ining lugar nga ni. Although panimalay ang nasunugan, nakabulig balay ini nga para malabot sa aton mga bombero, ining mga apektado nga mga balay nga nasunugan. Yes, sir, bangod sa makitid ang lugar kung sa diin ang nagluntad ang kalayo, gani nangita sang paagi ang Bureau of Fire Protection kung sa diin sila nga mas madasig ang pagresponde nila. Gani diri sila sa may sa likod nga bahin nag-agi kung diin bakante ang lugar said agod mapalong ang kalayo. Said may gani may nalutsan sila da mga pila ni ka pamilya kag individual kag di ang apektado kag diin bala sila ni subong dalon nga evacuation center para sa mga gusto magbulig ni sa mga apektado sang sunog. Said hindi pa matumod sang BFP o kung pila na ang mga pamilya nga naapektuhan apang sunod sa na-interview naton kay punong barangay nga hindi magnubo sa 15 ka mga pamalay ang nasunog. Kaga suno kay punong barangay Pedrosa ang naka-ready naman ang evacuation center kung sa diin ang mga iga-utilize ang mga eskwelahan nga malapit dira sa lugar man ang pagagamiton bilang temporaryo nila nga istaran samtang wala pa sila sa nga matukod nga balay sad. Kaga sa gusto man nga magabulig kag magdonar bukas gid ang barangay nila ang kadto lang sa may evacuation center kag sa mga sa area agod magdulong sang ilang hamili nga bulig sad. Madamong salamat, Zen Kilantang.